radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55. To inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Mayang gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon. Check nato ng Provincial Disaster Management Program Division. Daw mainit-init gidapon ang aton sining palibot given summertime subong. Medyo alang-alang sila, no? Problem action na sa way kaso gid, no? Base masako man sila. Pero mo nang aton sining pagpahanomdom sa gihapon kung ikaw ang nagatrabaho outside, nagapainit gid or nga sitwasyon dira, mag-inom lang sang madamo nga tubig. Siguro mga 10 o'clock medyo pulo panago na kamo. Balik naman kamo sa hapon mga alas 2, alas 3 hasta maglas 5 na prevention na siya. Sa mga utod naman ginagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Aksyon Firing Line. Antes pa naman tanan na rin pinaka-importante pagid sa aton sining kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sa imo panabang, batok sa 2019 N-coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time City 1 na. Subong nga adlaw, yari kita sa Martes, Abril 14 na, akong 13 na, 2021. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to, YouTube, plus aton sa nga Twitter account. Ang aton sa nga text hotline na 0963-7570874 para sa inyo sa nga mga mensahe. Ayo lang ko, 1 or 2 to 3 liners gid lamang para mabasahan taman ang tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top Doblas 9 takdaw sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad. Sa gihapon mga kaaksyon, padayon pa ang investigasyon sang kapulisan sining pagpatay sang consultant sa syudad o kon probinsya sang Negros Occidental kagabi gid lamang didto sa syudad sang San Carlos. Aksyon Firing Line. Sa inisyal naton nga pagpangusisa mga kaaksyon, may ara sang iban nga pilas ining nasambit iya nga biktima nga si Mr. Mariano Antonio Marton Cui Jr. Nakit-an didto, allegedly may ara man sang igo ang salakyan sang biktima pero natanan subject pa sa aton city confirmation gikan sa mga otoridad. Aksyon Firing Line. Sa gihapon wala pagid sang motibo ang gulo ang kapulisan naton na speechless pa sa sininga mga tinion, meaning hindi pagid sila makabungat tsindihan taman sitwasyon nila, kinahanglan nilang kompleto kag inang mas mabakod nga mga ebidensya kag motibo ang gulo nga antes nila ipalayag sa katapos ang media. Aksyon Firing Line. And ang mga pamilya or pamilya sining biktima mga kaaksyon, why man sang panahon pa or hindi lang sila gusto anay nga tublagon ang ila sining kaugalingon, disturbo o di sila gusto disturbohon ang ila sining kaugalingon bangod sining nasambit nga hitabo. Ti sinugid abi kita nga magdisturbo sa ila. So ginarespeto gid naton mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sa mga bag-o lang nakahibalo kon bago lang naka-monitor kon sino si Cui, no? Isa ini ka consultant on hospital operation diri sa probinsya sang Negros Occidental sa idalom sang Lacson nga administration. Aksyon Firing Line. Kag ini siya ang kuana nagapungko bilang officer in charge sa congressional office ni Anay 1st District Congressman Jules Ledesma kag nagauyat sa pila ka mga negosyo dira sa syudad sang San Carlos mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ginapadalman ko pa kon subong gani sa panahon ni Congressman Val Mayor sa 1st District basi may ara man ni siya sang poder dira mga kaaksyon kay ang pila ka mga bulig bala hospitalization kag kinanglanon sa iban nga pumuluyo sa 1st District
no, siya manigyapon na nagapirma kag nagahatag sang green light sa pagpanagtag sa mga tao nga nagakinahanglan sang kwarta labi na gid ang mga pigado. Action firing line. Pray na isa-isahon ta ina mga kaksyon. Ang iban nga balita diri sa lokal, may ginpang sunog nga mga bakho, 3 gid iniho dira sa Banwa sang Ibi Magalona, kanugon sa mga bakho ka mga baggo pa ni. Action firing line. 3 gid di mga kaksyon ang ginatudlo diri nga suspect amo ang New People's Army. Pero hulaton ta kung makapagwa sang palayag diri ang NPA nga sila gid man ang may kahimuan. Action firing line. Kay kon kaysa mapasibangdan man lang ning NPA, igo gali matukiban aksyon mar ang nagsunog mga empleyado kay way masilduhan insyakto. Action firing line. May ana na nga hitabo sa mga naliligan mo, pero way kita pasibangod sa mga empleyado nga nagakwan dira nga to ni ihimplo sa nagliligad nga mga tinuig pagidugay na nga anyo sa giya pasibangon ng NPA gumurahon niya way gidya kamang maang ang NPA ya. Gali kay ang amo nga tuman ka kwan, tuman ka dalok kag tuman ka kumo sang kwarta, amo ang nagsunog sang bakho. Action firing line. Kag mga heavy equipments mga kaksyon Check tanay karon kay Action Dale Salazar kay base may update sini. In fact, na-try man naton nga malambot ang hepe sang Ibe Magalona PNP nga si Tabuhara. Halin siya sa Morsya, halin sa Kabankalan. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon sa Nokpo, ang positibo nga active karon sang pulis sa Nokpo, 21 na. Nga dagodamo ni haw. Pagpaayo ka ba mga sorsa kay damo crime sa Negros Occidental kinahanglan ang inyo sini nga presensya. Action firing line. Aktibo na 21 suma total 64 na since nga nag-umpisa ining si COVID-19. Action firing line. Good news para sa aton tanan-tanan because last night ang pinaka first night sang curfew nga 8 p.m. to 4 a.m. according sa Police Provincia, puwerteng limpyuha sang dalanon. Action firing line. Ang mga main streets, ang mga barangay streets kag iban pa so far way sang managalibot-libot sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kun pulis pa ang pagahambalon, meaning mga kaksyon ang nasambit iya nga mga tawo nagapamati na gidman sa otoridad hindi man malain para ginisaton kaayuhan. Action firing line. Daligid lang si Manong Roberto Castillo nung Dodoy nagamonitor subong salamat ginong mayad nga gabida kag sinanay Herlet da. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa probinsya sang Negros Occidental, ti may ara na sang reaksyon ang gobernador sang probinsya, si Governor Lacson plus ang panubo karon naka half mast na ang hayahay sang Pilipinas dira sa Kapitolyo Provincial bangod sa pagluthang sa kay Kwe mga kaksyon kag separado nga investigasyon pati gayunon man sang National Bureau of Investigation matapos nagpangabay ang utod ni Kwe nga magpabulig iya sa katapo sang NBI sa pag-imbestiga. Action firing line. Sige, ang mga balita karon man diri sa siyudad sa Bacolod so far matulotawhay sa ato na munang ginabantayan tang parti iya sa kay COVID-19 mga kaksyon kung kaysa ka may balita nga lain mga kaksyon ang COVID-19 aksyon andog dula man siya Action firing line. nakapanas man ang balita sa COVID-19 pero hindi gid lamang kita magkumpiyansa para lang gid sa aton sini kaayuhan mga kaaksyon. Karon dugay-dugay may ara sang Action Dale eksklusibo kad Action Dale pakitimbre abi kun eksklusibo kanisang balita mo di sa imo ginhamtangan dira. May isa ka balita kami karon na mga kaaksyon nga una mabatian diri sa Action Radio Bacolod. Ini may connection ini sa Social Amelioration Program o konsap sang gobyerno. May mga tao to nga nagkalawanted person ini sila matapos nga nangin guilty sa ilagin himo nga panghilabot sang kwarta sang tawo. Nagsululong ka ang duha matapos ang pila ka bulan nga panago. Action firing line. Sanay sin-o ini sila balaan nyo na ni kon nagasunod kamo sa program namon diri sa Action Radio. Kilala nyo na ni sila, mga collateral damage ining pananawan ko sila, purok president kag isa ka barangay layason. Action firing line.
Ang ilan ni daan nga piyansa, kwan, tag 630,000 pesos. Kada isa, tatlo ni sila. Ang isa to yan nakapiyansa na. Action Firing Line. Karon na, kay Action Day Salazar, i-plus tarta sa aton sila nga pagpangalagad karon dugay-dugay, diri sa Action Radio, Action Firing Line. Action Brian Borden. Action Firing Line. Manglugayawon ko dali lang mga balita dito sa National. Binalbal ni Senador Lila de Lima. Saya sining palayag makaksyon si Presidente Rodrigo Duterte. Hambal ni de Lima diriyo abi Duterte pagtrabaho kanalang dabla. Siya kadamo na sang problema ang tao subong, ang mga tao subong na magkalamatay na sa sitwasyon sa COVID-19. Ako iya nga ari sa sulod sang prisuan among sagi mo ka bira. Action Firing Line. O si de Lima siya ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw, wala kang magawa dyan. Action Firing Line. Una, aksyon na mga kaaksyon kagabi, no? May ara sang address to the nation si Duterte. Biniraya man si de Lima mo. Ginyaw-yaw yan naman kag sa mga dipong king ang mga tinaga. Action Firing Line. Di sa kababae ni Senador de Lima, sagi mo ya kabuyayaw iya kag isa para naman as prisuhan. Action Firing Line. Oo, pero nagbalos man lang ni si Presidente Rodrigo Duterte matapos nga ginhambala ni de Lima nagligad man nga mga inadlaw si Senador Bongo. Abalya Bongo, siya nugay mo na blatabon-tabon si Duterte bla sa kapalpakan sa iya sini administrasyon. Action Firing Line. Ay, nako naman nga mga tao la untat yang binangigay yakon parte sa pamulitikang hambalan. Action Firing Line. Ang COVID-19 sa Pilipinas magkaaksyon nagdangat na sa 884,783. Ang bag-o subong adlaw salamat sa Ginoo aksyon na nagnubo-nubo no. 8,571 halin sa mga 11,000, halin sa 12,000 nag 8,050 dali gid lang ano. May gatawag sa aton si aksyonan. Aksyon na paliyog ko gani kay Police Lieutenant Orita aksyonan no. Ma'am Orita dahil lang gid aksyonan, dahil lang gid may masabat sa mga iban ma'am ha. Thank you gid ma'am ha. Action Firing Line. Okay, ang bag-o subong adlaw hambal ko na 8,571. So ang aktibo nagapabilin sa 165,534 kag ang naka-recover yara na sa 703,963 kag ang patay 15,286. Action Firing Line. Parte no didto sa National Capital Region Plus mga kaaksyon ginpaidalom na sa Modified General Community Quarantine ang classification na umpisa Abril 12 kahapon nga adlaw tubtob sa 30, meaning ginpanubo-nubo na ang classification sang ila sining nga lugar. Action Firing Line. Ang mga lugar amoning National Capital Region, Bulacan, Laguna, Cavite, Rizal, Santiago, Isabela, Quirino, Abra, mga kaaksyon timayo man na. Meaning siguro ang COVID-19 dito nagakulo-kalma na gid man ang numero kada adlaw. Action Firing Line. Magapasalamat kita para magbalik-balik kita sa normal. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon, ang palayag diri ni Duterte kagabi, hambalya sa nagapangamuyo sa akon nga mapatay nako. Action Firing Line. Sa mga kritiko nga nagakritisar sa iya, hambal ni Duterte sa pangamuyo kamutudo. Ina malang madisgrasya gid ko. Action Firing Line. Ginapatulan abi ni Duterte ng mga kritisismo sa iya. Kung di mo may pagpatulan man, di man magululuntat ni. Action Firing Line. Palayag ni Duterte kagabi, siya mga isa kasi manang wala ko nagwa sa publiko, ginahungod ko to. Kaya nga daw katalaka man, siya sagin nyo ko kakantsaw, mas ginaganahan ako nga magpatol man sa inyo. Action Firing Line. Siya way kuya sakit na. Kita mo nag-golf kuya gani, nag-motorsiklo ko, nag-jog pa ko, no? And kung ginahimo ya kuno nga nag-golf siya gabi, nag-jog siya gabi, nag-motor siya gabi, kay hindi gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang adlaw nga para sa mga tao niya nga trabaho hilabtan niya pa. Sa gabi lang ko. Action Firing Line. Pero yung patutsada ni Presidente Rodrigo Duterte regarding sa iya sini nga mga kritiko, ang ginpang tumod dyan naman diri nga mga tao nga ginibati-batian niya, amo si Philippine Special Envoy nga si Montulfo mga kaksyon. Action Firing Line.
Kag si Senador de Lima na naman nga naga-question man sa iyang hobby mga kaksyon ay susko Lord. Ano ning sitwasyon sa Pilipinas so nagbinata-bata si kita? Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Lasitikin sina sa aton sining nga pagpangalaga diri na iritar man kun isang balita mga kaksyon regarding sining kwano regarding sining mga bakuna bala sa pungsod Pilipinas. Kay may mga ginabuko karon nga pagtuon ang pila ka mga vaccine experts sa Pilipinas nga mga bakuna kuno ilang nga lakot-lakuton. Aksyon Firing Line. Like for example, abi kuan si Sinovac, pwede testingan nila nga laktan nila ang second dose dire butangan nila bisang AstraZeneca. Aksyon Firing Line. Sunod dire kay Dr. Nina Glorina makaksyon mahimo nga ikonsiderar sang vaccine expert panel o kon VEP ang very practical o kon realistic scenario kuno sa pag-impon sang vaccine brands. Ginpahayag nga mahimo nga wala ini sang isyu nga bahin sang ginatawag immunological standpoint mga kaksyon. Tingato lang naman diri pamangkot dito kamo guro pa ang inyong pagtuon guro dapat mangkuton nyo gid ang mga producers sini kun pwede bala nga lakuton tani sila. Aksyon Firing Line. Kay basi mag-alalaway ini kagano pang matabo dira kag may madisgrasya pa sining lakot-lakot sang Sinovac. That's why nga tudaan nila gani. Aksyon Firing Line. Sige, tunin nyo na todo Pero kung ako sa inyo, tutukan nyo guro paano mag-curve sining si COVID-19 aside sining blue bakuna. May inyo na lang na guro na. Kung si Sinovac na lang. Kung si Astra, Pfizer na lang. Hindi nyo pagamuhing utok nyo. Aksyon Firing Line. Dason nyo na lang natunaan. Guro kung daw nagtulutawhay na, ay naghinubog maning sila iya. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last year, 16 sa aton sining nga pagpangalagad subong nga gabi mga kaksyon balikod diri sa lokal, no? Tutukan taniliwat ang pagluthang patay sa kay Kwe Dintoya sa syudad sang San Carlos. Iti ang sistema kay na nagatukod or magatukod sang task force group mga kaksyon nga amo ni ang i-compose nga grupo sang kapulisan nga tutukan gid lamang ang pag-imbestigar agod makitaan kung sino ang mga sospitsado o konsospitsado. Sino ang sa likod sini? Sino ang prime suspect? Pila ang bayad? May nagalusot sa akon di nga report aksyonan ng bayad hutikan ta kakaron. Ini kulukutso-kutso malang ne. Pero hindi ko gidya pagi on air, hindi kay kutso-kutso gani. Makibot ikaw aksyonan mo. Sugiran i-chat ko na sa imo subong nga amo ni kuno ang bayad ho kung ginbayran gidman. Sus grabe ka tiba-tiba iya sang kuani sang tagpatay no? Subong guro ti mayong hilay-hilay niya pero ti may pinatay siya bla. Aragin text ko sa imo aksyonan. Lantawa, sinong suspect, sinong prime suspect? Anong anggulo? Pila ang anong motibo? Anong sala gid sini nga tawo? Ti kitaway man taga kwan gid nga mayo na gid nga tawo kuno daw ay man takdiin man naton kilala ni from head to foot. Aksyon Firing Line. Ako kilala ko lang siya sa Martin Cue bilang public servant pero as to behind sang iya sini nga personality, way na ko ideya gid ano. Aksyon Firing Line. Amo malang na mga kaksyon pero ining grupo nga gintukod sang NOCPO mga kaksyon lantawon tani. Kung ano gid ang ila sini madangtan kabay pa nga may matumbok idi sila. And then may ara man sang National Bureau of Investigation nga magapatunga man diri para magbulig man. Aksyon Firing Line. Pero ano bala ang pinakaulihi iya nga pag-imbestigar sang San Carlos City PNP? Diri kita sa mga initials, no? Diri kita sa mga initials kay kabalo ka kagabi na interview man naton si Police Lieutenant Ruby Orita mga kaksyon base pagid lamang ato mga kaksyon sa crime scene kahapon sa nagluntag. Aksyon Firing Line. Dali gid lang no may pinanawag sa aton. Sige basta naga-monitor si Vice Gov pasensya gid ka masabat Gov. Are sa aton sini nga linya. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya sa baron aton liwat si Police Lieutenant Ruby Orita sang San Carlos PNP. Ma'am, maayong gabi diri sa imo. Pasensya hagid ko ma'am. Salamat sa time tonight. Yes, Action Brian, mayong gabi kag mayong gabi sa inyong tagpalamati. I hope nga maintindihan mo nga amon sini nga sitwasyon ma'am. Since last night ang konsining kulit dira sa imo nagatubangan matatugan. Okay lang sir. Pasensya gid ba matrabaho lang walang personalan ma'am.
Anong pinaka-update naton although nga ti subong ara pa lang ta mga 24 hours pa lang ang nakaligad, wala pa gani. Anong pinaka-bag-o bisan gamay lang sining nasambit iya nga pagpatay sa kay Kwe, ma'am? Oo. So, bali, ang update lang nga mahatag ko, sir, is ang kagaina nga natabo since nag-activate ang aton nga SITG or ang Special Investigation Task Group nga ginapamunuan sang aton Police Provincial Director nga si Police Colonel Romy Aipalge. So, upon receipt nila sang amon nga spot report kagabi, automatically gin-pa-activate ni PD ang SITG. And then, right after, nag-proceed siya diri sa San Carlos. Upod niya ang mga teams halin sa CIDG, sa SOCO, kag sa intel units niya para mag-process ang crime scene. And then, abtan sila sa kaagahon, ginbalikan nila kagaina sang aga, mga 6 to 6:30, naguro to sang aga kagina, ginbalikan nila ang crime scene para sa follow-up kag continuous nga processing kag para makita gid nila ang kung ano gid ang hitsura sang crime scene kay sanag na. Mga after mga 9 o'clock past 9 siguro to, sir, sang aga kaganina, natapos nila process ang crime scene and then nag-proceed kita sa kay City Mayor Honorable Renato Y. Gustilo para makig-angot kag nagkandak kita sang meeting dito. Upod sa iya ang iya nga mga councilor kag upod man ang administrator niya si Judge Libutan kag ang attending doctor kagabi sa kay Sir Marton si Dr. Leo Hill Tupas para istoryahan kung ano gid ang natabo kag kung ano ang mga posibleng mga anggulo nga natabo bahin sini nga kaso. So, sa subong, sir, activated na ang aton nga SITG. Okay. So, tanan nga information, tanan nga updates, i-disclose ang aton nga PIO NOC po. Okay. So, ining nasambit tam nga task group composed ini siya, ma'am, ano nga grupo tila, ma'am? CIDG, Lakip Padira, San Carlos PNP? Yes, sir. Member kita, sir. Member ang San Carlos PNP nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Arthur D. Baybayan. Upod ang nagakalain-lain nga agency, dira ang CIDG, SOCO, Intel, ang PIO nila, sir. Halos tanan gali nga mga unit, ma'am, ano? Ma'am, yes, kaya nagalusot sa among information kay na mga 10 o'clock nag-pull out na ginman kami kay hindi man tatugin makasabad sa SOCO. Ma'am, i-check lang namon how true ang report nga duhagid ang pilas. May ideya ka, ma'am, kung duha ang pilas ni Sir Marton? Yes, sir. Based sa pag-check ni Dr. Tupas, may duwa ini siya kaigo sang bala sa lower part sang iya nga liog. Dira tanan, ma'am, tupad ini siya. Medyo hindi lang gid nakon ma-explain mayo, sir, kay wala ko kakita. Pero basta sa duwa sa lower part sang iya nga neck. Kag may possible nga exit diri sa nabahin nga kilid sa iya nga right nga kilid. Okay, so ang una to nga report, bisan ikaw kagabi mga initials to, intindihan ta man na kay hindi naman tumatandog, hindi man ta doktor. I-disregard ta na to, ma'am, ang igo niya sa dughan nga ginmention yes, sir. earlier. As I have said last night, initial pa lang to siya nga information kay wala pa gid ta gin-base lang to naton sa pagkakita pa lang sa biktima nga dito kay dito ang dugo. So ang actual gid kag ang kuanya gid nga igo is gin-disclose ni Dr. Tupas base sa iya nga pag-check. So dito nakitaan niya hindi sa dughan kundi sa liog, sir. Grabe, no? So ang entrance, ma'am, sa idalom sang apipingig tado dira dapet sa may sagang ta mo na. Hindi gid ko actually kaano, sir. Basta sa may liog gid, sir mo. Okay, sige ha. Ma'am, nga adwa ang igo, ma'am. Pila gid ka lupok, ma'am? As to sa lupok, sir, hindi kita makahatag sang development. So siguro sa PIO NOC po na lang, sir, kay
still ongoing pa Japon ang aton nga further investigation sa kaso. Okay, sige, intindihan na to na sitwasyon. No? May na-recover to ya kay na ma'am. I don't know kung masabat mo na may slaga na recover to. Allegedly, ang salakyan may igo man. As to the recovery sa slag, ang SOCO lang, sir. Aha. Under sa aton is ITG, sila lang ang makasabat sina, sir. Sila lagid makasabat sini, no? Yes, sir. Sige. Pero so far, ma'am, sinimantin niyon ang bangkay ni Sir Kwe dito mangyapon sa Guardian of Saints, ma'am, ano? Sa subong, sir, oo. Ato pa dito, sir. Nag-request man sila, ma'am, sang police personnel to secure the area, ma'am. Well, as to the police personnel, ara gid Japon kita, sir, nga nagatambay dito. Okay. Ma'am, ang crime scene, ma'am, back to normal naman sining kahaponanon, ma'am. Okay na. Wala gid ko ka tan-aw, sir, kay medyo nag-busy na ko. So pasensya gid. Okay. Pero kay wala ko ka gid, sir, kung okay na ba aton crime scene. Pero basta tapos na nila process, sir, mabalik na dayon sa normal. Okay. Ma'am, anong pagkabig nyo to, ma'am, sa San Carlos PNP sa sining crime? Makabig na to nining isolated case lang or ano nga sitwasyon? Although nga sa nambala naton sinigid lang gin-activate ang ining grupo nga tawag mag-iimbestigar. Oo, sir. Makabig ta ini, sir, nga isolated kay kag bag-o ni sir sa aton diri. You know naman nga may mga incident man gid diri nga nagakatabo sa San Carlos, no, hindi ta na malikawan. Yes. Kay there's no perfect crime, pero very ni sir, very isolated gid. Okay. Ma'am, I don't know, pasensya gid, ma'am, no? Sa mga angles and motive gihapon hindi ka man makahambal, ma'am. Posible. Yes, sir. As to the angle and motives, ang SITG na lang ang magasabat sina sa inyo, sir. As I have said, ongoing pa Japon ang investigation. Sige. Okay, dira lang ko asta, ma'am, at least na confirm namon nga duwa ang ego niya, but as to ginatawag naton inang kung pila ka lupok, pila ka bala, dito lang tatanan-tanan. Pero as of sa sini, ma'am, wala gito ya person of interest, ma'am, ano? Even though without the group being a task force nga may nahuna-hunaan ng pulis subong da may mga person of interest kita. Oo, sir. So, hindi pagid ko maka-disclose sina, sir. So, pasensya. Ang SITG na lang ang makasabat sina, sir. Sige. Ma'am Orita, salamat sa time. May gabi ka, mabuhay ka, ma'am. Thank you. Madamo gid nga salamat, Action Brian. Thank you. Gabi. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, isalig tanan sa grupo sa sining task group nga mo ya ang gin-compose agad nga mag-imbestigar sa kaso nga pagpatay sining kay Kwe mga kaaksyon, ano? Action Firing Line. So kapulisan naton ya di mo na sila gid mapilit kay may protocol na sila para hindi magsalangisag ang statement but amo na padayon karon nga ginaimbestigahan ining nasambit nga kaso. La City 27 na sa aton sining nga pagpangalaga dira lang taas ta sa pulis pero si Governor Lacson nagpalayag na sang iya sining nga bahin mga kaaksyon karon pamatian na no with Action Marlon Henavia kay sa idalom sang iya sining administration appointed ining si Quimo ni Lacson bilang consultant dira sa hospital operation. Let us try naman nga makakuha sang panugdaon abi ang vice gobernador sa probinsya sang Negros sa Occidental. Action Firing Line. Sila man tananda naga-serbisyo sa aton ti kon maghambal kitang naga-consultant dira sa probinsya sang Negros Occidental kadako sang porsyento man nga nagakilalanay man sang madalom ining si Kwe mga kaaksyon kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ano ayhan ang yaman sini nga panugna? Ano ayan ang iya sini pananatugda? Anong pananawan niya ayhan regarding sini? Action Firing Line. Basta may kaugalingon siya nga paglantaw, may connection bala ini sa politika, may connection bala ini sa illegal nga droga, allegedly kay nasang udto na mention Action Rex Cantong nga nagwa ang ngalan ni Kwe sa ginatawag illegal drugs mga kaaksyon pero hindi pagid ini ma-confirm nato, ano? Okay, aksyonan. Okay, daligid lang, ano? Nagatawag man sa akon si Mayor Rene Gostilo sa San Carlos. Okay, daligid lang, ano? Aha. La 7:29 binasa aton sa nga pagpangalagad. After mo da action nalihog ko rin kay Mayor Gostilo action ano Okay, action
Pasensya gid dali yung tadi kay Mayor manoga panawag sige. Online sa firing line. Sa aton nga linya Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, may gabi dira sa imo. Action Brian, mayong gabi, kag mayong gabi sa tanan ng pamati sa imong programa sa Action Radio kag sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Mayong gabi kag mayong nga pagpamiyapon. Vice, medyo hindi gid maayad nga balita for Negros Occidental labi na gid dira sa probinsya sini nagluntad iya nga paglutang patay sa consultant sa probinsya. Vice, sa imo nga pananawan, Vice, may ara kada sang kagalingon nga pananawan regarding sining paglutang sa kay Kui Vice. Well, sa totoo lang, Action Brian, ganoon, makibot gani ko kagabi kay may magtawag sa ako na tumatulog. Karton. Dula siya. Confirm. Hello? Hello? Vice, okay na Vice. Ara na. Yes, Ako na ganito gabi, daw nakibot ko sang balita nga may nagtawag sa ako and then ginatawagan man si Gobernador Bong Lacson and then confirm niya man kung matuod ang balita. Yan silingkutin ba kaluoy man sa amigo ta. Kag, well, of course, isa sa consultant sa probinsya sa Negros Occidental sa mga hospitals naton. So may gitako man siya nga role na pagsuportar kag pag-serbisyo sa probinsya. Ugaling kido nakibot kag daw nagkasadin lasang news na amo na natabo sa iya. Well, iti kumantaning may risk test na pero hindi gini maris kung hindi matagaan justisya. Yes. So I would like also kaina nag-session kami but we pass a resolution having this condolences to the family. And of course, as a public servant sa probinsya sa Negros Occidental, part, and then by next week, kinahulat ko lang kay request ko ang apon provincial PNP to submit report kung briefing sa sanggunian pang lalawigan kung ano gidrilig ang ila investigation to have this thorough investigation with regard to the case of Marton Kui. Okay. Vice, anong pagkilala mo ni sa kay Kui Vice? Aside from being servant, public servant, abi personally? Well, of course, sa politika mo lang kami nagkilala kay because kaupod siya sa kay Gobernador Bong Lacson sa mga grupo sa First District. So, though as pag-approve namon as consultant, nag-report man siya sa opisina sang mga updates sang programs sang mga hospital sa probinsya sa Negros Occidental and then sa iyang scope of work. So ginapasubmit naman sa report, istorya man siya kag gina-update naman kita sa Vice Governor's Office. So with regard sa pag-updanay namon sang ini na lang grabe nga may obligasyon sa probinsya kag at the same time ara man ko as Vice Governor. Kaya siya ang concord namon na consultant sa probinsya. Okay. I don't know, Vice, kung makakuan ka sini, pero sa imo kaugalingon nga pananawan, anong connected ayhan ini sa politika? Allegedly, may mga illegal drugs nga gaginawa subong sa imo, Vice, ka pananawan? Personal grudges. Mga issues, ang personal ko, tanan nga mga issues na ginawa mo na action by but I cannot even give my opinion kay subong ongoing pa ang investigation. So hulaton ko na lang at the same time papagawa man kita sa statement but as of now bilang isa man ikaduang may isang probinsya hindi ko anay naghatag man sa akot nga opinion o comment dira kay base sulod man sa pamitsarod sang ato nga palamati. So it's much better nga hulaton ko na lang ang final report nag-investigation nga mag-brief sa amon sa probinsya. So, tigali kay Tito sa pagtanaw ta kay Marton, do kahipuson man nagkaago man niya. Do ka, kung ano na mga issues na that probably wala ko sila kabalo, kay isa pananaw ko daw lain man. Ang iya daw ay man sa picture sa tao, I don't know, but ini man lang kami tag-upod kami itong servisyo sa probinsya, nagakadto sa opisina nga maghatag sang report sang iyang mga programs sa mga hospitals. Sa mo nga hitabo, Vice, hindi lahog-lahog consultant ini sa probinsya plus the fact nga ini siya ang kilala nga persona sa
1st and 2nd District and around Negros Occidental, meaning prominente nga tao ginluthang and allegedly sniper pa, medyo grabe ka alam gid sang nag-execute sini. Ang Negros Occidental Vice yung pananawan, anong sitwasyon tadi subong man, safe patagi hapon, most likely sa kaangay sa inyo abi nga mga public officials na kiti ini public servant naman ni siya mo, Vice mo. Well, ang dapat pinamakasabat sang pamangkot mo sa action dahil ipamangkoton na ang katapos ang Philippine National Police kung ano ang status kay ipadalaman na sa pag-report sa aton. But siguro, tiyan mo na, abad na kita tanan. And then, although nga tiway na po may nakita na may kontrato, kita mo may hara na tabo sa iya, nagkadamo sila sa mga storya na mabuot na tao mo ni pero magkatabo man o kung wala man sa kontra, so kita mo na tabo man niya mo na sitwasyon. Kulaton ko na lang ang report sa aton nga kapulisan, kag mo na ginambal ko man, and even siguro automatic na sila to conduct a thorough investigation regarding sa incident last night kay Pastor Boy. Okay, sige. Imulat nga panugyan sa Negrosanon Vice, dala sa onta na ni si COVID-19. May mga bago kita nga mga precautions sa probinsya. Kabalo ka Action Bar, subong pandemic kita nga tinupa pagid ang problema. Bilog nga probinsya yang ginatanaw ta, may manug-abot naman kita nga vaccine na para sa mga frontliners, and then sa atong mga levels kung di na kita hasta ang mga senior citizens mo naman ang priority. So siguro daw maging kuha na nga ng vaccine nga nagabot na, and then tanawon tada kay amo na ang priority man sa probinsya nga ma-vaccinate ang aton nga mga kauturan diri. So subject sa availability kung ano ang allocation magabot sa probinsya, di na dapat idayon kung sino ang mga persona nga dapat i-vaccine. With that, Vice, madamo nga salamat. Mayong gabi, mabuhay ka, Vice. Halong kita. Mabuhay Action Bar, tag sa Action Radio. Madamo gid salamat. May God bless us all. Pangamuyo gid kita. Yes. So nagid na makabuli sa aton. Madamo gid salamat. Mabuhay. God bless, Vice. Action Firing Line. Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga kaaksyon, timo na nagapangabay sa kapulisan, no? Nga padalman ang investigation hasto sa mga opinion regarding sa personal matter iya ni Martin Cui, mga kaaksyon, ti hands up anay si Vice Governor Ferrer, ti depende sa investigation sang kapulisan. Action Firing Line. Ang halos pagkilala gid man niya kay Cui, mga kaaksyon, kuan mo inang kuan isa ini nga tao inang hindi ni palawakal, hipuson, hindi kitaon. Alam mo na bla, pero public servant ini siya. Magambal kita hindi kitaon, hindi mo siya makitaan nga naga tungtong permi sa ibabaw sang stage. Hindi mo ni siya nakitaan nga nagapaipal abi sa mga politiko nga ako na ding isa sa amuni mo na. Hindi nito kitaon gid ang personality niya, pero gagwa ang ngalan niya nga naga support any mga bululigan, mga kunano dira nga mga ginapangayo dira mga kaksyon sa gobyerno nga may ara siya sang papel. Action Firing Line. Amo malana mo gamayon ini nga tawo, pero amo na way man gid gamater sa lawas, no? Ang yaya bulig sa publiko. In fact, kay na interview nato na taga San Carlos mismo, nakakilala sila sa iya, nakamuno gid nga daw do hindi sila gid makapati na shock sa natabo ang mga kaaksyon, mga opinion nila nga tagsa-tagsa mayara sang pananawa. Action Firing Line. Nantawan ta, anong investigation sang kapulisan sini? Lasi 38 na sa aton sini nga pagpangalagad, ang nga bahin dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, pampaki try naton nga lang boto ng alkalde mismo sa syudad sa San Carlos. Since last night, way panakatag statement ang alkalde tungod nga amo na kagabi dito nag-isa siya nga hindi lang anay, but tonight luckily naka-connect kita sa iya kag pamati anta ko naman ang iya sini nga side kay kon
pagkilala lang niya kay Marton, ti kilalang kilala kay isa sila ka lugar dito. Action Firing Line. Kag political allies mga kakson. Pagbalik na to na, la 7:39, dra lang kamo, pakishare lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Amyaw talang mga utod ta Alma Enriquez Alagon. Good evening, Exxon Bray. Watching live from San Pedro, Laguna. Uy, na utod. Sir Albert Aluva, nagamonitor man sa Tabunan, Bago City. Ami Rivera, Junior Mainit Rihon, nagamonitor man sa Barangay Bunga, Don Salvador. Merly Dolido Magallanes. Jovi Monares. Christina Flores, nagamonitor man. Liberte Biniten Ubaldo. Good evening, Sumbray. Tamyaw lang hinablos ko Honeybee Toledano by San Calgary, Canada. Salamat. Jocelyn Juan Gabales Guliman. Good evening, Sumbray. Watching live long kami ditanan. God bless. Kag salamat. Sige. Donna Robles Prodigalidad. Good evening, Action Brian. Monitoring from San Diego, California. God bless. Aileen Mijares Araman. Shine Del Rosario. Nagamonitor sa La Carlota. John Nicolay Sinayo. Araman sa La Carlota. Christina Flores. Nagamonitor. Leticia Figueroa. Tatay Amado Figueroa sa Mabini, Valladolid, Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Alma Sabater, nagamonitor man. Juzel Timbrevilla, salamat. God bless. Si Ramsky Bindol, may gabi Aksumbray, watching from La Carlota, Tamiolang Kuda, John Nicolay. Jocelyn Song Comedia, Araman. Arthur Jones Gomez, good evening Aksumbray. Monitor kami di Simo sa Mursyad daw kulang gid ang panyapon kung hindi kapamati si Maxon Bray. Baw kanami sinaba. Nami pagid intra pungko da si babaw sang lamisa nyo kompleto gid. Eva Gradas Baterna Raman, Ronnie Mananghaya. Good evening Sumbray, watching from Hofop, Saudi Arabia. Halong gid kita perme. God bless. Si Tatsuki Barrios Barbadillo, good evening Sumbray, watching live from Barangay Tabugon, Kabankalan. God bless you always and keep safe always. Kag pa shout out gali Aksumbray sa utod ko da Bacolod sa may Granville Barangay Mansilingan nga si Jonessa Barrios Tanyo. Kag sa iya bana. Thank you gid. Paul Spat the third Araman, Imbong Jocampo, thank you gid. Elmer Piloriana, nagamonitor man, the best action talaga. Thank you gid. Raymar Biranio Lingoste. Good evening Exxon Marlon. Sige, Axel Marlon. Thank you again. Watching live from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always, God bless. Salamat. Si Hello nang mayong gabi lang da sa inyo tanan. Halin sa kay Jocelyn Song Comedian, pakadto kay Duna Robles Prodigalidad. Elmer Itunes Regalado. Mayong gabi, Axel Brian. Tamiyaw ko lang Regalado Family, Sitio Abaca, Barangay Ayungon, La Carlota City. From Litex Market, Fairview, Quezon City. Mahidlaw man tanis ang lugar na ba? Permita na gasaboy kang bakal sang ginamos. Si Martin Aliling Araman, Josephine sa Granada Duran, Chris Vilma Treyes, good evening Sumbray, watching live East Homes 3, Barangay Stefania, God bless. Jean Oisiser Araman, good morning, Godspeed. Si Michaela Giliran, nagamonitor man, taga Purok Mahigugmaon, Barangay Sumag, watching from Jeddah. Salamat. Manong Idilaw sa Victoria's Cane Town. Salamat gid. D. Jane kapisan gid kay Action Brian. Nga aman. Alcazar Siloso Ini, a silent killer. Marilo Kahilig. Good evening Action Brian, watching live from Barangay 1-A Manapla. God bless. Salamat. Francisco Guangco, Michael John Siso, nagamonitor man sa Chato, Paranaque, Makaksyon Eliza. Great ko lang tanan nga miyembro sang Energy Fans Club. Kay Greg Hostiniani Puertas and Kimberly Navarro. Lance Kit Makilan, good evening, Action Bray, watching live from Barangay Matabang, Tamyaw Kulang, Makilan, family. Salamat kay Action Radio.
Colonel Guile, my friend, salamat kay sir sa pag-monitor. God bless. Thank you gid ka namin. Ito sang lukos mo sira. Gianski Araman or Sky, good evening, Exombray. Greet ko lang family Ginayan sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangog, gapamati gid sa imo program. Pero mi Exombray, more power kag tani may update na ang kaso ni Kwi. Sige. Greg Hostiniane Puertas, good evening, Exombray. Happy listening to my family Puertas of South Homes, Barangay Sumag. Romel JP, may gabi Exombray, sa program mo Action Firing Line, monitor lang kanugon gid kay Sir Martin Kwi, kabay nga matagaan gid sang gilayon nga hustisya. Keep safe always, Bacolodon. Janet Flores Araman, God bless. Jocelyn Dibuon, Arnold Mahilom, Malin Francis Cornell, good evening, Exombray. Keep safe mga Negrosanon, more power Action Radio. Daghang salamat. Alex Montesa, Sir Bry, lihog lang Tamyaw, Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan kag Pamilya Chongko, Montisa sa Greenville homesite. Madamo gid nga salamat. Alunan Suzette Araban, Hilda Catalogo Vicente, good evening, Exombray, watching sa Manila. Keep safe always. Grabe na gid ang katabo, no? Si Dads Abiria, good evening, Exombray. Upod ka naman sa amon family dinner sa Purok Kasanagan, Barangay Sumag. Bauti mayo gid. Anong sudan tada? Salamat sa very priceless information about an incident sa San Carlos. Keep safe gid. Salamat Action Radio Bacolod. Thank you. Welcome. Jessica Dilatoria Imia, good evening, Exombray, watching from Barangay Handumanan. Si Mike Lawrence Esperagosa, naga-monitor man sa Barangay Alihes, Torrevilla. Si Ronald Torrevillada, good evening. Kanjasan family, naga-monitor. Ronald Lau Araman, God bless man. Ilanio Junior Herman, good evening, Idol. Tamyaw ko Mirel Angelique kag Angel May, keep safe, Idol. Salamat, kamuman. Demet Kaniyaman, good evening, Exombray. Monitor from Bago City. God bless always. Keep safe. Carmelo Garingo, Dan Sharing. Salamat. Casey Gonzalez Celeste, naga-monitor man sa Barangay Bago Sitio Magazine. Okay, sa Don Salvador. Salamat gida sa inyo, ano? Jinky Fiderogao Mislang, patamyaw lang ba pamilya Exombray, pamilya Mislang sang Don Salvador Benedicto. Wow. Laurel Burgas, good PM, monitor kami ni Villa Home, Barangay Vista Alegre. Raynel Lames, naga-monitor man sa Silay. So upod si Lulaya nan. Si Ansi Kidato Sagutoy, Exombray, good evening, watching from Hong Kong. Keep safe. Salamat, kamumanda. Si Olmi, dali gid lang ma'am, i-check ko lang diha. Dali gid lang, gamay gid lang ni. Okay, sige. Si Olmi Hinunad Eliekem. Okay, ano tabo sila ni? Okay. Why siya? Okay, sige. Okay, God bless Exombray, ikaw man ma'am, God bless man. Chris Vilma Trias, Paniapo, Exombray. Len Florentino, good evening, Exombray, monitor lang kami DSB Purok Saging, Barangay Igmayaan. God bless you all, keep safe always. Salamat, kamamanda. Sanso Jaime Allen, good evening, Exombrayan, watching live from Houston, Texas. Stay safe. Ima Yanson, Tamyaw lang, family Sulatra. Joseph Pacifico, good evening, Exombray, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Virgil Pinda, Exombray, good evening from Celine Homes, gihapon, kaghalong always ha. Exombray, and God bless you always. Salamat, nanay. Bambi si Riano Defensor, may gabi Exombray, monitor gid kami sa Estoms 3. Barangay Estefania Defensor Family, God bless. Piping Daguob, wow. Good evening, Sagrado Dos kay Kyle Ren Larida. Maninay Mares, may gabi diha, greet lang si Arnold Mahilom. Chen Bansiloy, Exombray, good evening, tani mabasa na greetings ko babag-o lang ka-monitor Sir Bry from DSB Barangay Bunga. Marlon Diriada, naga-monitor man, God bless man.
Si Jobar Barrios, naga-monitor man. Jose del Monte, Bulacan. Bakalayo. Ristigali Araman sa Mansilingan. Elmer Peloriana, Sang Sipalay City, Punta Balyo. Raymondo Hirona Sr. from Barangay Maaw. Erjo Honatas Jordan watching from Camellia Homes. Okay. Jonathan Bernardes, good evening, Sumbray, monitor kami di top. Okay, Binalbagan. Thank you, Ged. Piping Daguob, si Carol Irene and Camille Danis watching from Sagrado Dos. Virgie Montiliac, Sumbray, salamat gid sa puntatay-tay ko nun. Huya ko mabasa na yan. April, salamat gid na Virgie ha. Mang talaba ko na buwas bla. Dinapit ng balay ni Virgie sa puntatay-tay man. April or Sabia sa Masbate naga-monitor man. Thank you, Gid. Alex Montesa, paliwat ko Sir Bry, Patamiyaw, si Ma'am Vanessa Bayo sang Minnesota, Ma'am Kelly Jelly, amo man kay Ma'am Leda Zamora, Yamagishe sang Tokyo. Ang panamyaw naghalin sa Akon. Halin kay Sir Alex. Ami Agustines Varon Araman. Romvel Sina Rosa Hingko. Good evening, Sumbray. Gapamati kami sa Morsya. Tamyaw ko Nathaniel Jude ka Grabe Isaya. Sang Morsya Idol kaginila. Salamat. Chen Basiloy. O nabasa ko na, no? Salamat gid Inday Chen sa mga greetings. Philam Tilasuna. Kent Bulakha Waniza. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami Barangay Handumanan. Romelo De La Torre, Action Bray, lihog ko tamyaw sa taga-barangay Quezon, San Carlos, sa family De La Torre and Lariosa from De La Torre, Romelo. April Orsabia, Masbati, shout out ng sir sa tanan nga family Orsabia, gapamati gid sa program. O, salamat gid, thank you gid. Antonio Bironio, may gabi Action Bray, monitor from San Gabriel, Macabebe, Pampanga, Kalayo. Mamarge Balquinto, salamat sa mga balita Action Bray, Action Radio sa update sa San Carlos shooting incident watching from KL. Dining KL. Elizabeth Malaka Gamala, good evening Action Bray, monitor from East Homes 1, keep safe always, God bless and more power to ARB. Salamat. Janet Oquindo Araman sa Cavite, Imos. Ray Cabarquil, good evening Action Bray, tamyaw ko lang da si Joms Kalibho sang Maaw, Kagail, Tagalog, sang Mansilinga, naga-monitor gid subong. Dexter Disena NJ from Iroma, Saitama, Japan. Bakalayo. Felicito Garaygay, good evening, Brian. Pwede kami kapuli sa Tangob, Bacolod City after sang moratorium. Salamat. Pwede gid, sir. Cassandra Aquino family sa USA, Char. Sa Greensville, paniyapon Action Bray sa may USA nagli sa Greensville, ha. Si Eden Ligaspe, good evening Action Brian, watching live from Barangay La Granja, La Carlota City. Greet ko lang si Liam Pasaway, TC and God bless. Piping Daguob, shout out kay Rino Larida nga pareho kamo kagwapo. Wow! Sagrado Dos, avid listener here every night. Salamat. Ano nga barangay ang Sagrado Dos man? Diloterio Acosta Gary, nagamonitor man sa La Mesa Dam, Quezon City. Alunan Suset, Almira Lima Lazarte, Philam Tisaluna Araman, Kent Bulakha Waniza. Action Bray, pwede mo da ma-mention ang prime water nga taga Barangay Dumanan, gaantos na ang tubig wala gid gatubod. Ay, ang tabo sa prime water kag basiwa, imbes nag-combine force na kamo, ang tubig nyo do naglala pagidhaw. Amo nang masakit nis Bacolod subong, panog hakot basura, pigado. Prime water tubig, pigado man. Ay nag-inano, mga importante pa na ang Seneco kung isa nagahampang man dula-dula. Jonesa Ribato Barrios, good evening, tamyaw ko lang gali sa utod ko sa Tabugon si Tata. Okay.
Ako na? Sige. La 7:54. Firing line. Maayong gabi lang sa kay Arman Rigalado, naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Ryan RMG Toto Lusukon. Oy, naga-monitor subong patamyaw ko da ako nanay sa Don Salvador kay nanay Ninfa Biligorio, si Lula Ninfa. Naga-monitor man si Maria Fe Maravilla sang halin sa Palawan mga kaksyon, halong kita. Ang sagrado, dos gali action bray ari sa Barangay Estefania. Okay. Focuda Ilianor. Salamat. Good evening. Lapit sa Iroma Irbesa. Sige. Thank you, Gid. Sige, salamat sa pag-monitor. Si Chen Bansiloy nag-monitor man sa aton sini nga pagpangalan. Action firing line. Sa nambal ko na, since last night mga kaksyon, wala pa nakapagwa sang statement man ang alkalde sang San Carlos mga kaksyon, Mayor Renato Gustilo, no? Regarding iya sa nasambit nga insidente, kon closeness lang ang pangambalan kag pagkilala, kilalang kilala ang ining biktima sang alkalde sang syudad. Kiti kaalyado inisla kon politika ang paghambalan. So paghambal naton si Mayor na aksyonan. Sa hambal naton si Marton Cue wala nagapadalagan ini posisyon sa gobyerno pero naga-support ini siya. Klaro naman na. Action firing line. Klaro naman na katama mga kaksyon sa grupo nila no? Sa grupo nila political party dire sa probinsya sang Negros Occidental. So, isa ka masubo nga balita for San Carlos City Makaksyon ang ining hitabo. Online sa firing line. Sa aton nga linya, ang alkalde sa syudad sa San Carlos, Mayor Renato Gustilo. Mayor, maayong gabi dira sa imo. Maayong gabi, Brian. Maayong gabi sa inyo na Bacolod. Pasensya gid sa disturbo, Mayor. Medyo dili maayod nga balita dira sa San Carlos, pero Mayor, any message siya nagaluntad dira sa San Carlos, although nga padayon pa naman ang investigation aning sa PNP sa natabo kay Mr. Marton Cue, Mayor. Sa subong ang San Carlos tamanggid subo manggid sa amon nga party because we lost a man who dedicate most of his life for the improvement of San Carlos City, no? Damo na ni sila na buligan sa pamaagi sa pagpangayo sa mga tao nga bulig. Kag wala man kami nakita nga ang gulo nga dapat nabagid kwaon ang iyang
kinabuhi. Yes. No? So, sino mabulo sa ila? That's one big question, no? Ginayo ko lang na inablang kapag gwa sa Facebook nga ginaligang nila nga involved sa drugs, hindi ginatuod. In fact, we are cleared by the NBI nga wala. Kaya ginhimo-himo lang na. So, good news for us tonight, at least na clear gikan dira sa imong bilang alkalde sa San Carlos kay magagwa gid ba ng mayor last 2018 nag-circulate. Yes, nagwa na sa last 2018. In fact, na-absuelto kami sa base sa investigasyon kay politically motivated. Kaya kung lang taon mo, politika manggid. So, kumpiyansa man kami na wala man kami sama maskin sa mata sa Diyos. Wala kami hindi kami involved sa any drugs. In fact, ang kampanya gani namon dire sa local government dakto nang yun ang those who are involved in drugs. Mayo gid kay subong nga gabi halin mismo dira sa imo mayor na clear ta ini kay hindi gid mapunggan gid man mo ang may mga critics, may mga reactions nga posible involved sa illegal drugs, nagwa ang ngalan niya before. So na-clear na ni sa NBI mayor ang name ni Sir Marton Quick. Iniyang mga kritiko gida sila man naghimo-himo pud sila. Di ba? Yes. But again, maayo ba? Daw hindi man na maayo para sa akon. Kay kami away magkamagahimo sa mga kanang butang-butang ug mga sala. Okay. Wala man kami sana. Waiting kita mayor sa investigation sa PNP pero your own personal view abi mayor sa paglantaw unsa motibo pagpatay kay Sir Queman mayor? Way gid ko masiling siling yung unsa nga ang gulong anong gipatay, no? Yes. Except siguro makambat number one nga ang gulo sa politika. Bangod kay siya in charge sa first district, siya ang gabulig, siya ang mediate sa mga kontra nga magupuray, no? So hindi nato ni ma-discount ang politika. Okay. Personal But again, I leave this matter investigation sa kapulisan. Yes. O sa na sa kapulisan na dito mo sandig ani pero panan-aw nimo o sa ani politika jud mayor murag dako ang person. Mayor, before nga natabo ni kay Mr. Cui, syempre ang closeness nyo duha, friend jud mo, kaalay sa politika pod, behind siya ani sa inyong grupo. Naka-text siya, nakatawag or halfway naka-istoryanay ka mo mayor abing na i-threat na jud sa iyahang recently lang jud? Wala din kami ka-istorya nga siling may problema, may threat, wala except kalasan din nakita pa gani kami. Nagkita kami, nagsuryahan pa kami together with Congressman Balmayor. Wala gihisgot nga may threat o na kadlaw-kadlaw lang kami tanan. First time jud ni natabo niya sir no nga anig jud ba no nga gipatay siya or before may mga ambush na niya kung may idea ka mayor? So far. I think morning first. Sa una, sa politika, may siling may galantaw-lantaw sa balay, may atang-atang, pero politika na after sa eleksyon, nadula lang na eh. Yes. Though part ng abisang intimidation maybe, sa time sang politics, election time, I see, okay. Tapon gani, sa time nga pagdagan ko, may lantaw-lantaw gani sa balay ko, puno, ginabantayan, pero pabayaan ko lang na eh. And way mataginahin mo nga malain. Yes. Mao na si Sir Cui mayor mo lakaw siya tag duhara ang bodyguard like gabi duhara iyang bodyguard nga didto galingkod-lingkod ra pod medyo actually galakat na siya, wala na siya ga bodyguard. Okay, siya po drive. Siya lang na isa, baski si Kong maglakat siya walang na isa. Okay. Nang anak sila nila nga bodyguard, kuan mo lang na, mga casual nila nga sa
kumpanya nga gastambay sa buwa, ang ibanda gahulat siya nga makasturya, ang ibanda ma-report siya parte mga assignment nga ginatag ni Marton kay involved man siya po sa mga sports activities sa San Carlos. Dili may ginaswidloan siya nga tao nga magtudlo-tudlo sa any sports. Dili jud di ay nga kada lihok niya, kada gihon niya na ay mo sunod-sunod murag wala ana. wala na siya ana. Ay, mas may musunod pa nako. Bitaw, nakitaan po na ako itong gabi. Mas may musunod pa gani nako, pero sa Kamarton wala gyud sunod sa iya. Mayor, if you don't mind, karon sa panahon ni Congressman Val Mayor, naman siya gapay papel diha sa Congressional Office sa San Carlos First District, no? Yes. On siya sa the same ang gyapon atong panahon ni Sir Jols? Yes, the same. Pareho lang siya ma-identify kung dapat ibutang kay hindi siya hands-on ni siya gasturya ni siya sa mga tao, kinanglanon sa mga tao, anong project dapat ihatag. So, sa nabalaan ko si Kong Balmayo, may opisina diya sa Emerald Arcade, which is owned by former Congressman Ledesma. So, every time gamitin na sila, diin dapat ibutang mga project. Okay. Mayor, kining hitabo gabi dira prominente nga tawo, may ngalan jod. Sa imo paglantaw ang San Carlos gihapon safe ra Mayor sa mga tawo diha. Yes, for San Carlos Seniors dire sa kwan, safe lang gihapon ta. Ang target nila hindi man ang tao sa San Carlos, no? Ini man lang ning galatabo. So I hope matagaan na hustisya ang pamilya ni Marton. Sige, dra lang ko anay hasta Mayor. So Mayor wala pa may kwan, no? Kano sang iyang lubong ang last kwan niya? Wala pa yun. Kwan pa yun siya, medyo para sa kwan sa time pa yun nga kwan. Mayor, ay mong panugyan sa San Carlos City, daghang naminaw na tong oras ron, Mayor. Karon sa kwan, no, ako pa lang let us pray for eternal soul of Marton Cui, pagkondolensya siya pamilya, dayon peace of health protocol gyapon ta. Yes, bitaw, no? Kumusta na dahil sa COVID ang San Carlos karon, Mayor? Maghaganhagan na? Ay area nga gasaka, napo area nga nagdown na. Salamat sa Ginoo. Kabilugan gasaka, magyapon nga gasaka. Kay ang gasaka, dali ang recovery dugay mo. Kay recovery is 14 days. So ang gasaka is every day. So may diferensya gid. May diferensya gamay. Importante, control lang yapon sa galaw-galaw diha, no? Sige. Mayor, salamat kayo sa mga time. Pasensya sa disturbo. May gabi mabuhay. Salamat ng gabi, Brian. Yes, Mayor. Action Firing Line. Sige, dira lang ta. Mga ginagmay lang ang palamangkutan non-black shunan. So muna, at least tonight, here's Action Radio Bacolod na clear nila kag naaway nila ang mga allegations against drugs nga nagalapta subong sa social media. Action Firing Line. 2018 to nag-circulate gimaningalan ni Quimo na involved sa illegal nga droga sa NBI, gagiban pa, tiyan mo na ang palayag sang alkalde. In fact, pag-mention ito kay Daksyonan, no? Meaning, daw na dalaman ang name niya pero ma-focus kita dito sa kay Quia. Action Firing Line. Nga hitabo mga ka-aksyon, ano? Sige, i-try ko sa Action Marlon Hinabiyaw, may connection gihapon diri kay ang gobernador sang Negros Occidental bilang amay sang probinsya, ti siyang nag-appoint sa kay Marton nga mangin consultant sang probinsya sa hospital operation kadako sang papel niya. Ano naman ang mahambal sang gobernador, mga ka-aksyon? Ang balita ng Action Marlon dulong sa aton sang D3 Bayo, doon nga protection. Action Bray kasubo nga may pagkabalaka anabatsagan subong ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa sining pagkapatay sa isa sa mga provincial consultant niya, si Marton Cui. Kasubo bangod nga wagid niya nalauman nga maglapot kay sa punto nga dulaon kinang kabuhi ni Cui Action Bray. Kabalaka para sang gobernador pangod sang sining krimen nga pagpatay nga base
Akso Bray malakip naman ni Bilas Tiway na ulihi kay mismo si Gov Lacson nakamutik nga kalabanan nga mga krimen nga pagpatay diri sa Negros Occidental. May kilala ka man nga personalidad kay manti bala ni si Marton Coexon na Primo ang patay nagliga ka mga tinuid hasta 2021 tuptupo sa mga supray damo-damo na mga ngalan sikat man nga hasta subong tupto lamang sa pagtukos sa task force pero di daw ay kapatiyag supray nga para sa nadakpan kaya paskaan sa kaso to prote kabay pa ini lain man nga personalidad Action Mark kabay pa no Amo ginangin nila Action Bray ni Governor Pong Lacson manigadi nga siling niya ang paghatag hustisya sa pamilya ni Marton Cue kung number 1 hambalya makilala to ang triggerman ang nagpalupok kay Action Bray sang pusil ang nagtirogid ikadua makilala pagid ang mastermind o sa likod sang siring krimen kung mayara kitman kay ang kalabanan Action Bray pamangkutob no kapati nga may mastermind depende na sa ulis investigation sa ato sa otoridad ikatatlo ang pagdeterminar gid sang motibo o kung pinagkaginhalitan si Governor Action Bray waay gid siya sa may nakitaan kuno nga rason mo balyagan ni si Marton Cue daw haluson gani makapatay na langaw Tod mo, kita, prangkang istorya, kita mo kung siya personal, bisan mag-istorya, no, hinay gid ka tama Action Mar, no? Dali man, no, di mo na nga natangalahan gid ni Governor Lacson, nga ang paksyon gid, si Marton Cue. Kainasang aga, nag-istorya man si Lacson sa manghod ni Marton, nga si Councilor Mark Cue, kay si Councilor Action Bray nagpawalo sa Kaparadora. Ginaasikaso nila subong ang mga kinahanglanon para nga magpadala sa request address sa National Bureau of Investigation ng NBI diri sa Bacolod para ayoon ang NBI nga kung pwede magkapatigayon sang separado on independent investigation. Gov, kolo kompleto ho na rin tarang nga mga kinahanglanon at is formal nga magpadala sa request sa NBI. Governor Pong Lacson. I think the only justice that we can give Marton and his family is to find out who the triggerman was, who was behind the operation, and why. Why was necessary to take the life out of Marton. I again extend my condolences to the family of Marton, and I do hope that like those other incidents of similar nature, there will be actually a result of the investigation. Last night, the Colonel Falque already said ang Special Investigation Task Force niya activated na. And then the former board member and now City Councilor Mark Cue, the brother of Marton, also requested if NBI can also do a separate investigation. We have carried that out already. We've asked NBI. We're just finishing the necessary document for that request with NBI. Hopefully, with two investigations going on, hopefully we will be able to determine at the very least who the triggerman was, the person behind this incident. So marami man sang nagsiling nga pasi may kantanan man sa papolitika or nagahilapit ka 2022 election. Bag-o lang togin mo no man ni Mayor Gustilo siya daw politikang pananawa niya Action Mar? Oo, kay si Gov Lacson sa interview namon kaina nagsiling man nga yes. Nakamuno na sa akon magapila ka beses si Marton Cue nga plano niya magpapili bilang alkalde sa Manuasang Tubuso Action Bray. Si Gov Lacson ang hambalya ang reaksyon niya kakadlaw lang na sa sila ginayuhuman niya nakadlawan doon na once sa maghambal sa akon si Marton sa ambos na ay para kay Gov dapat ulaton anay ang pag-start na sang filing sang Certificate of Candidacy kon COC or samtang nagahilapit ang filing sa COC basi tira maka hatag sang panugyan si Lacson kay Marton Cue ngot sa
insugid sila nga plano aksyon Bray. Kay nagri na muno pa na to sa mga kilid-kilid Action Mart sa San Carlos. Bala siya ti kung tubuso, taga San Carlos man na siya. No? Action Mart, ti pwede man lang ka-transfer 6 months man lang Action Mart, no? Why na sang problema kay Marton aksyon na Bray siguro sa ulihi kabanti. First district man ang tubuso, at the same time, hindi man malipod sa publika aksyon Bray, tambo man na siya Lokal. kakilala sa panaw sa tubuso. Dito gani sa Manila, ang duwa gani ka defensor, ang asawa sa piyak nga district, ang bana sa piyak nga district, din sila star. Aksyon Bray, sigurado nga malabutan ni sa investigation sang kapulisan or NBI sa ulihi. Ang gulo nga may kantanan sa politika. At tanan giniguro nga mga anggulo sa lalama gini Action Mart, no? Number one nga rin, negosyante siya, lapit siya sa politiko, lakip tong ngalan niya nagligat nga 2018. Ang allegation ng sumbaray kag accusation. Katabi si Governor Lacson Angot Sri. You know, every time he mentions that, I would always laugh na lang, no? But he would always say that in every election. So, ako, I will say na lang, ulap na lang sa fighting of a certificate of candidacy. No? So, I did not take that seriously. Si Governor Lacson, boss, kadlaw may pagkuwag sobrang update ni kay why nagaling face-to-face interview po si Governor Lacson. Kay part man sang measures nga ginhugot nga gina-implementar sa Kapitolyo Provincial kundi ma-zoom press con na. Maya man na para secure lang ang COVID sa magsumbray lapaw na 1,500 doon na unahan niya na. At isubongo may 100 pila ni 150 plus sobra niyo. Ga triple digit nagsumbray ang kanamuon sang bagpo nga kaso kada adlaw. Ang napatay ka na nagsumbray ko ni kahapon 234 to. Ang kapugusan niya subong nag 238 na po silagon may 4 duga man nagkalamatay man. Medyo kakululbaan na gid, no? Ang ining pagdamo. Sang kaso, kag pagdamo man sa mga nagkakalamatay. Kailan taw ka di subong adlaw ang Negros 159. Nagbaliskad man ang Iloilo yaho mo nagnubo na nagligad ang Iloilo tong nagalupad ang numero subong kita naman di 8 lang Iloilo subong o siyam na. Gali ba no? Ang Bago City gani subong pinsa 13 subong. 13 man nagbago nila. Damo. Pinsa 13 subong 13 man ang nagduwa nga bago. Okay. Manila-hidla daw 13 o 13. May restrictions sila gali magsulod sa ilang market to subang Action Mart, no? Sa edad 15 pa na po kag 65 anyos pasaka di pwede. Ang gabusong. So pagay dapat di pwede sa Bago City Public Market. No? Dugang na nga pag limit nila sa movement mga tao aksyon na Bray. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo aksyon na Marlon Herboya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Aksyon Marlon hinabiya dulong sa aton sang D3 Firing Line. parte no ti kon politika gidman ti nga naglabot bisa punto nga amo sini. Kon drugs man, ti mo to gin clear bago lang sa alkalde sang San Carlos, siya way na naiya. Action Firing Line. Ti ano ginayhan ang sa likod sini tanan-tanan man? Let the police nga mo makapadalom sa investigation. Action Firing Line. NBI, wala tontang ila sini pag-imbestigar mga kaksyon regarding sini pero tiya mo na kaluluoy lang sang tawo nga na disgrasya na. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Ma-breaking news lang ko about COVID-19 kay ang probinsya sang Negros Occidental subong may ara sang 159 ka local case mga kaksyon. Grabe yan Ang Bacolod 32. 29 ang local case diri, ang ROF naman 3. Natingala gid ako kay ang Iloilo sang tinilikdan nga bulan naghambal kita, grabe ang numero to sa Iloilo sang cases tag sobraya isa kagatos man ko isa 200 subong bumaliskad
Ari na sa aton ang pinakadamo nga numero, sila to nag one digit man sila. Action firing line. Ang pamangkot, ano man ang sa likod kag sinong prime suspect sining COVID-19 nga ito. Action firing line. Sino ang prime suspect? Sino ang sa likod? Sine? Ti virus taga China, ganit kuno to sa Wuhan, China. Action firing line. Unang impasibangdan ta mga tiki, mga kabog. Tapos may mga bayo attack na lang. Ti subong way panigyapon gid mahusgahan man no, importante away lang ta nga away gyapon paano madula si COVID-19. Action firing line. Ay sus, kumain gabi lang kay Maninay Maris diha sa Dakbayan San Carlos no, og si Maninoy Marco nga naminaw diha sa Urban Barangay Rizal. Action nams kada gabi nislaga monitor sa aton. Action firing line. Regards lang kuno ni Nay Maris Noy Marco ang bal ni kuana ni Noy Nilmar man diwa sa atubang ko diyo. Salamat gyud sa pagpaminaw diha. Action firing line. Si Toto Aldrin Diamante ganito to sa Toledo ho. O halin pa ni sang nagligad tuig to nga way kapuli na lockdown na sa subong ato lang sa gyapon sa Cebu. Action firing line. Ara ka na Noy sa Toledo Noy. Pwede mo na languyon pagadto sa Sipaway da rekta di San Carlos Noy. Action firing line. Sige, ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Action firing line. Pagbalik naton mga kaksyon, maliso kita anay with Action Dale Salazar, sining duha ka mga nagwanted ho, mga babayi pa ni. Tatlo ni sila actually. Tatlo ini sila, ang isa ya nagpiyansa sang 600,000 plus. Tinis lang nga duha kay Pulo Pigado, nagpinanago ini lonsay mga babayi, purok president kag isa ka liaison officer, way nagiguro kagwanta sang panago, naggagwa sa lungga kag nag-surrender sa katabo sang kapulisan. Action firing line. Kwaon taman karon kay Action Dale Salazar karon kung kumusta ining tatlo ka mga bakho nga pinangsunog dira sa banwa sang Ibi Magalona mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Maayong gabi lang kay Madam Kativer, araman si Gail Tagalog. Maayong gabi lang kay Ray Carbakil, kag Jo Marie Kalibho. Kada gabi ga pamati gid sa Action Radio wala paliya. Ba salamat gid. Thank you gid. Si Jenilyn Encarnacion Tosalim, salamat sa 45 stars. And araman si Leo Santiago, 45 stars. Alex Montesa, Corfio na sang probinsya, ang Bacolod dugay-dugay pa. Tingala ko ga lumbayag pa mga bata sa dalanon. Las 11 pa. Giovanni Mansalon, salamat gid. Warren Ortiz, salamat man. Juliet Cabrisante, nagamonitor man. Keep safe always. Ikaw manda, salamat gid. DJ Jonado ka hopeless na masolve basta politiko na gani involved. Lenny Valencia, Mamarge Balquinto, may gabi sa mga taga San Carlos City, Action Brian, RIP Sir Marton Cue, condolence sa pamilya niya from Discartin family. Salamat gid Action Radio from Kuala Lumpur. Welcome. Albanese Miles, araman damo gid case unsolved gani mano. Okay. Si Phil Tisaluna, good evening Action Brian, kasipag sa imo kagabi ato ka pa sa San Carlos, ga report karon ara ka pa rin ga report sa Bacolod. Actually kahapon sang aga halin ko sa San Carlos pa Bacolod, tapos kagabi nagprogram pa ko, tapos ko program lupad naman pa San Carlos, subong ari naman. Matyagan ko sa San Carlos, subong do ano na lang, Duman silingan, Stepanian.
Ay nako, Emmanuel Mira Flores Cuales naga-monitor man sa Qatar. Si Eva Gradas Baterna. Yung gabi Action Brian, tamyaw ko lang family Baterna kag Sausa sa Barangay Yubo, La Carlota, Siri, salamat, God bless. Rodora Shoko Araman sa Hong Kong. Si Sir Colonel Guile, salamat sa 45 stars. Wow, thank you kid. Jenica Bartolo Pilar, shout out lang da Hacienda Salaman ka, La Carlota. Sige. Elmer Piloriana, mayong gabi kay Eduardo Piloriana, salamat gid. Alright, sige. Tema, relax lang ko, di ka mo maghalinda ha. Dira lang ka mo, tutok lang ka mo da kay sadya man kag hindi sadya kasubo maning balita tadason kay mga babae ni ho nagkalad dalalasa ni sa corruption lang nga case sa Barangay Felisa. So nagsululong ka sila, iniyawan sila kapanako guro ti ano man ipiyansa. Why tayo naga-underestimate pero 630,000 each ang ipiyansa nila. Ti purok president kag liaison officer kalulukay lang na. Pagbalik naton karon dugay ha, dra lang kamo. Paki-share lang sang live ta, salamat kid. Las 8:25. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan.
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampitan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:34. Ginaindor sa
Antes kay Action Dale Salazar, may gabi lang kay Gail Tagalog. May gabi lang sa gwapo nga si Hans Inard, Silita Tagalog kag Abigail Tagalog sa Mansilingan. Kada gabi nagapamati gid Action Radio, wala palya. Salamat gid, no? Si Krista Tagalog. Si Harry Kinosa Hamilano, nagamonitor man sa Sinimaterion sa Barangay Sumag. Araman si Jonesa Ribatado Barrios. Galumpat ni siya, mandali gid lang. Tamyaw landa partner ko gaobra sa Mandalagan nga si Patrick Tanio. Salamat. Jose Mongcal-Sorilla Araman o Contorilla. Hari Kinos, okay, nabasa ko na. Nabasa ko na. Sige. No, si Ariel Galve, naga-monitor man, taga San Roque, Sumag. Damo, gid nagapamati. To kuno sa tumbo, salamat, gid ra sa inyo. Thank you, gid, no? Si Ten Suarez Giking Araman, nung Iderica Ford sang OTTG. Bert Hiraposco Caraballo, salamat, gid. Olivia Hulagting Araman, naga-monitor. Alex Montesa, related naman sa politika, Sir Bry, San Carlos Sniper. Waita kabalo pagid, sir, no? Bia Jonathan, Noel Amar, good morning. Thank you, good sir. Noel Capi, salamat, sige, no? Pakarunantang iban, das 8:35 na sa aton sininga pagpangalagad. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ari na sa Action Dale Salazar, sining duwa nga nag-surrender, no? Kag plus pagid, sining tatlo kabakho nga pinang sindutan dira sa banwa sang Ibi Magalon. Na anong pinakarason sinima? Action Firing Line. Ang ginamuno nga ngalan ti New People's Army ang nagsunog mga kaksyon, pero hulaton ta ang palayag sang NPA. Pero mas unahon Connection Dale ang duha nga nag-surrender. Action Dale, may gabi. Action by the way, running subong patrol sa ka areas sa siyudad sang Bago, bangod mayroon sang residential fire. Nilagaluntad sa sininga mga tinion action by, no? Since i-update lang sa today ang atong sininga mga action, ang sining akalit, no? Sang sunod dira sa areas sang Barangay Tabunan, siyudad sang Bago. Pagka nga natipon sa patrol subong hapon action by, alas 11 kinasing aga sang voluntary nga nag-surrender sa police station number 10. Ining duwa ka mga persona action dry nga allegedly konektado, no? So, alegara, illegal nga patatuman sa social amelioration program o contact action Brian. From the very beginning, sa nag-umpisa ng kaso, kaya sa area sa Barangay Filita action na Brian, ginsubaybayan dito, no? Ang ini nga SAPA case action dry nga ginapangatubang sa sila ka mga barangay employees, no? Kalakit na ang purok President Action na Brian. So, din-confirm sa ato ni Police Captain Armelin Vargas ang head ng Police Station number 10. Ngayon yung mga nag-surrender, pinasihada Action Ray, ang Mustanday, Rose Jean Estador, 25 anyos, kag Corazon, Latoza, 58 anyos, parehas na surrender sa purok Taho, Barangay Felisa, Ciudad de San Bacolod Action Bright. Sila tininga pagsungka sa Police Station number 10. Dito naman mismo Action Bright, in-serve sila ang warrant of arrest tungod sa pag-violate ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bato kay Estador, na isa ka Barangay Liaison Officer, Kaglatoz Action Bright, na isa ka Purok Presidenta. So, sunod din kay Ma'am Vargas, ang pagsungka Action Brian, sining dua ka mga akusado, sining soft case, possibility kung magsungka Action Brian, pwede kaya makamotion nga i-reduce ang imo sining bail. Kaya kung madunduman, base sa March 4, nga once of arrest gini-issue kag ginapermahan, ni presiding judge Sulin Lowy Hulingan, no, sa Regional Trial Court Page 53, dili sa Bacolod City Action Brian, ang ilang sa 90,000 pesos sa pagkakatag reclamation line. Toto kabil, gusto mo lang ang officials sa more or less mga 630,000 pesos ang ilang siningapyan sa Action Brian. March 4, ang nagwa ang warrant of arrest. So, masulusubay sa mankabulan, Action Brian pila kasi man na antes nga nagsungka. Ining duwa ka maakusado, no, sa Barangay Liaison Officer, kada Purok Presidenta sa Purok Paco, Barangay Sirisa,
syudad sang Bacolod Action Brian. So kayo na nagpangabay kita ko, pwede kita maka-interview sila Action Brian, pero nagpamalipad sila na magkakagsi na sining statement kung gasto nga to yung mga negation, kag ano man ang ilang sining mga pikaga pagkimuon sining sa case ngayon na sining nagpangtubang Action Brian. Kung madumduman, isa diri sa pito ka mga nagreklamo na interview sa Action Radio, then yes, sining istorya 6,000 sa Action Brian ayuda sa social migration program, pero 4,000 ginbawi sa ilap na, so nil ang bilin, kaya ang ila sining ipatag sa ila, no, sining mga pasagaan kaso, nga ang 4,000 para sa Action Brian sa iban man ng mga pigado nga pamilya na supposed to be kwalipikado man kuntani sa SAP na programa o galing ang kada barangay na ginamang sang allotted na kota upon pinagigamang ang maakomodar Action Brian. So, sunod din kay Ma'am Ward, kasi nga pananawan, diba, mapani sila sang motion to reduce the election bribe. Kada sila naman na i-update na to, no, ining kaso, is nag-voluntary surrender sila action bribe. Ito na kayo balo kung nagpalagyo sila, nagtanago, or ano ang motion action bribe, kasi ano ang second na sinaga, voluntary sila na nagpalapita sa kapulisan. Ang pag-intindi ko na gani Action Dale, nag-motion na gina sila, pero ginbasura kay dapat may ara sang appearance last pila ka weeks ago na Action Dale mo? Yes, Action Brian. Kaya kalimang Vargas, ginasikaso man ang pila ka mga dokumento sa inasining abogado, palang inasining kampo Action Brian. Kaya ito yung lablado ka, Dr. Gida, sining ginset, no, na pila o kung na piyansa sining doon ka mga akusado, magluwat lang siya kay Barangay Secretary Stephen Halandoon nga nakabayad na yan, no, sa among kansidad. So siya si wala siya ginapreso ining duwa si temporarily detained sa area and police station number 10 na. Ang tinawag ni Police Captain Camilin Vargas ang kapitong police station number 10. Ato nga mga may warrant nato, no, in relation to sa SAP, ang nabilin to nga duwa nga wala pa naka-bail, may ara kita nag-surrender sila diri, na voluntary surrender sila diri sa station. So, ang ilang nga tuyo is para nga makaprocess sila sa ilaman nga bail. Kay requirements na siya para kung mag-avail ikaw sa mga motion to reduce bail, kinanglan nga nakasurrender ikaw. Voluntary. Ang ginasang aga, mga around 11 a.m. Sining aga. Sining nila, ma'am. Kaya yung una to si Sir Halandoon to yun, Halandoon ni si Stephen. So si Rose Jean Istador, kag si Corazon Latosa. Okay. Parehas na sila nga taga Barangay Felisa. Purok Pahon. Purok Pahon. Duwagid sila, ma'am. Duwagid sila. So, ang mga reason yung voluntary surrender sila is kasi palang ma-reduce bail sila, ma'am. Ma-avail gid sila sang reduce bail. Kaya ito ka yung ginset nga bail ka card, ma'am. So, ang ginapangayo sila is 630. Duwa na sila. Kada isa. Grabe. Action Brian, ang portion, no, sa katutuling na interview kay Police Captain Arlene Vargas ang Police Station number 10. Imagine mo na Action Dale, Action Dale, gusto tala ni himay-himayon, hindi na ta gusto matabo pa ni sa iban Action Dale, no? So imagine mo na 630,000. Suliton ko ay nag-underestimate sa ila capacity sini, pero din ta mangita siniman liaison officer ang isaya purok president nag-intra ka sa amo sini nga mga sitwasyon blati kaluluoy sa mga kabataan kag bana pamilya nila sin Action Dale, no? Yes, Action Brian, no? More than 500,000, no, ang imo sini nga ipreparar para gid ang mga makaupo na imo sini nga pamilya kag liwat dira, no, nga makapangalagad sa publiko Action Brian. So 6,000 si Pailo ila ka digit Action Brian. Ang kinahanglan mo sini nga igapagwa, no, para temporarily free ka Action Brian nga makalagaw-lagaw, makatrabaho pag makaupo ng imo sini nga pamilya Action Brian. So, actually may mga litrato kung di sila naka-mugshot Action Dale, doon naluoy na malanggid ko nga i-post sila, no? Hindi na lang guro, no, Action Dale. Kaluluoy gid. Yes, Action Brian.
Kahit bla bla, wala sila na kuhaan sang statement Action Brian. Do gusto natin nga mabagyan ng ila sining panig, ang ila sining basin. O galing si gina-respect ng Action Brian, no? Yes. Ang ila sining rason nga, hindi sila mag-pa-interview or magatag sang statement. Angot sa ginaakusar sa ila Action Brian. Why kuya nagatolerate sa ilang inhimo ha? Kahit yung korte na ganyan nag-decide nga wanted na ni sila. Pero dapat next time, sa ibang dira nga may buko, pa nga magpangkutibaw sang kwarta nga hindi inyo, please lang, hindi na. Amo ni pinaka-classic example, no? Tidi nga mangita sa 630,000 man, kung maridos mo ginabi, butang tami, 90,000 na lang, bugat pa nagyapo nagsundail. Yes, Action Brian, no? Bisan dismail gani, though medyo gaya natin taon sa tining mga panahon Action Brian. Gusto na. How much more ang mas dako na kantidad Action na Brian. Kagway ka man to katilaw sang, we don't know, ita kakita, way man ta kakita sa tong 4 mil nga pinanguha nila kada isa ka person nga ipanagtag kuno sa iban, ti di na to nagkadto, natagtag ito ayhan or diin to nga bulsa sumulod Action Dale. Na. Amot lang kung dito nagkadto Action Brian. Mas pwede kung mapatihan nato ng siningat tayo Action Brian. Para at least lang mangin balance na bala ang atong siningat pala o galing PM na hindi sila maghahatag sa ilang siningat statement Action Brian. Slight lang ito gamay Action Dale itong bakho nga pinang ululog daw itong mga makinaya. Do di nakita Action Brian mga puslan, no? Ang makina, no? Yung 3 ka mga bako ang ginapangsunog sang armadong ng mga grupo. Actually, kay napakita sa hapon, nag-connect kay Lieutenant John Paul Tabuharang, sang EB Magalaw na PNP. So, galing Action Brian, no answer. Nag-gawin lang gilingat niya cellphone. Nag-text naman kita, pero wala siya sa sabat, no? That's why, ako to si ang hepe sang sila'y PNP amo ini ang nakuha naton sa mga datos Action Brian nga according to sila ini ang unang nag-respond dito sa may area sang sitio Buenos Aires sa Barangay Consig paano sa hindi magkaroon Action Brian kaya ito ba lang gate ang pagitan tabok Action Brian hindi magkaroon na no ang Sapiac syudad sang sila kay meron din sang access sa may Barangay P. Lopez, Action Brian, may duha nila ka mga quarry site padulong natin sa area. Actually, may nisula kita di Action Brian nga though nga hindi naman siya tuman kalapit ang sininga pala ito na tabuan na sininga pagsunog sa 3 ka mga bako. Pero sa iya mayara, pag-ibang iban sa dito ng mga bako sa siya ka quarry pero kung Action Brian intando or wala siya apigin na sunog. So, dito din naman yung siyak na quarry site ang F1, no? Ining 3 ka mga bako Action Brian nga estimate diri sa atos niya kapulisan mga 10 ang damage, no? Sa sining incident sa Action Brian. Pila Action Dale? Pila? Mga 10 billion pesos Action Brian, 3 na. 10 billion. Million. Wow, grabe, no? So, amo na siya ang estimated worth of damage sining 3 ka mga bako naging pagsunog sa armado nga grupo Action Brian. Pero piho naging maning armado ning suspect? Yes, Action Brian, since may residente dito nga naka-mention na may 4 sila kalupok, no? Nga nakatihan. Una, isa, and after 30 minutes, no, may 3 ka lupok Action Brian nga nagsunod. Amo na siya ang isa sa mga interview natin ng kuwan sa palayag. Kasi yan, nga balay walking distance ng Action Brian sa quarry site, no? May iban dito nga mga balay nga made of light materials o gaging wala itong mga tao Action Brian. So, alam lang, amo kining mga balay nga lapit sa area, no? Kaya do 4, so ilisipon nila ang mga balay sa silang area, no? Sa may barangay, actually, syudad kang sila ito ni mo kasi Sapiac panuwas ang EB, magalo na Action Brian. So, according din sa kapulisan, may mga flag left sila, no? Sa alleged NPA, nakikitaan. Balikanta sa Action Dale, gamay gid lang ni Action Firing Line. Sa Action Dale, abi naga-travel siya going to Bago City. May ara sang residential fire dito, sunog sa syudad sang Bago sa sining mga tinyon. May naga-chat man di sa aton nga by bust operation mangani sa lapit lang daw sa may punta to ho. Purti nga balita sa Bacolod di. Bagay ni sa Bacolod di 3 ka bilog patron. Action din sa ka-connect. Sige, Action Dale.
karon na lang naguro sa night patrol, no? Action Del so far, no? Ang imo sining nga bako, Action Helms karon na lang. Standby lang, Action Del, salamat sa report mo. Sining duwa nga nagsululong ka. Kagang bako karon ni sugpunan Action Del na 3 nagkalasunog. Action Firing Line. Mga commercial ko na, alas 8:50. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Si Santi Padires manlabi naga-monitor man sa aton sa pagpangalagad. Monitor gid kami sang bana ko sa Bago City. Tata aming niya. God bless. Salamat. Eric Jan Araneta. Oy, salamat. Boundaries ang taytay. Thank you gid. Ha? George Gargasiran. Good evening, Sir Brian. Ahaylo ay man sang duha. Nasilaw sila sa kagamay na kwarta. Ang ending, hindi kabayad kay mas dako gid ang piyansa kaysa ginkorap na husto gid. Imagine mo na 630,000 each. Ini nga balita wala ginato na ginuntatan di Action Radio since the day nga na-interview nato ng mga tagreklamo. Josephine Paro Alarcon, good evening, Sir Brian. Always gid kami nagapamati sa Action Radio. Firing line, idol kagid sang bana ko kag magulang bala. Salamat gid ra sa inyo. Banoy Bahande, yung gabi Action Brian, monitor lang di Purok Kabukiran Takuling. Ryan Chan araman sa Singkang nagalantaw live. Si Krista, kunibasa ko na, no? Okay. Krista Tagalog watching from Bacolod. Shout out lang ko kay Tin Talatala. Nagatanaw subong FB live sa Action Radio. Salamat, thank you gid. Lito Dayap araman. Rodora Shoko, nabasa ko na sa Hong Kong, no? Si Arlen Niegos Tavera, thank you gid. Krista again watching from Bacolod, shout out lang, nabasa ko na, thank you gid. Nonoy Castaneda, good PM Sombray, the law here in the Philippines is very blind kag may pabor. Ang gagmay lang ng mga tao ang nagaka-convict about the graft, pero ang dalag ko mga politiko nga nagahimo graft and corruption wala nagaka-priso. Tuod, no? Ginagani milyones ang ang ginabingwit kung kaisa mo. Sinintimos lang ni pero ate, priso Si Gail Tagalog Liwat, na basa ko na ni Guru ay, no? Oo. Nabasa ko na ni Kina. Sige. Rosalina, okay. Si Julius Rainer Istares, ano to nga kalibre ang gintiro kay Mr. Quiz and Carlos Aksonbray? Good PM, listening Barangay 31. Why pagid na balaan, sir? Kay bisan ang pulis, wala gid sila may isugid pa, na? Kay kwanto mo sniper according sa ila, sniper ato, no? Sige. Oo, dalang ka mo kay may basta ma-update itong sunog sa barangay sa siyudad sa Bago. At least matemprano ta report, no? Grabe man to gani sa Bacoor, ho? Shin Kabalay ang nagkalasunog man sa Bacoor, mga kaaksyon, no? Ang bagyo sa gwa sa Pilipinas, mas nagdasig pagid mga kaaksyon, pero daw layo man kabay pangalayo na ni Sato, no? Hindi gid siya mag-igo balang bagyo di sa aton sa pungsod Pilipinas, no? May balita patatani sining mga kapulisan ta sa Negros. 21 subong ang positive, no? So matotal sa 64 na mga kaaksyon. Roberto Rufino Chuck. Ano nang iya Chuck man? Ano, Chuck Balaan? Rother Clerk Lorenzo Olmido watching here, Escalante City, Negros Occidental. Salamat. Almorato Elmer Aksonbray, good evening. Monitor ng kami di Barangay 2 La Carlota. Jonathan Estel, good evening from Estefania Face Galea. Salamat. Phase what? Dapat may phase 1, phase 1. Ara na. Ginsug po na niya dayon. Thank you, gento. So, phase 1, ini sa may Estefania, phase 1. Villa Estefania. So, phase 1. Okay, sige. Salamat gidra sa inyo sa Villa Estefania, no? Si Sir Jonathan Estel, no? Jose Sultan, good evening. Sombray, monitor lang
Kami diri sa Garcia Mansilingan. Salamat. God bless you always. Salamat. Hashtag. Mayang gabi aksyon. Ka-aksyon. Greet ko lang Auntie Abigail pamati gid si Lola Silita. Rough Rider. Bo, kilala ko niyo. Hindi ayhan M14 Bray. Ang empty shell at tuguro sa sulod sang gingamit nga salakyan. Amugid. Basi ato gito sa sulod ya bok mo. Bok? Ikaw ni Bok? Siya ang bok niya. Ato gito sa sulod iya mo, wag gito kagwa ti ang van to abo gito nagdala sang basiyo to. Hambal na sniper gi ko na sniper ko no. Liog ang kalayoon mga 40 to 50 meters. Ang igo hindi kay dughan kundi sa liog, duha ka igo sa liog. Grabe no, kagamay na sang liog sang tao no. Leah Younger Esquivel, naga-monitor man. Talisay, keep safe everyone. Okay. Joseph Oria, good evening Action Bray, monitor from Mandalagan. Si Ambok dito gali si Rough Rider. Arlene Yegos Tavera, thank you again. Okay. Jose na basak na. Si Lidonia Santilian, naga-monitor man sa La Carlota. Thank you, Gid. Si Sir Estel gali sa Phase 1, Villa Estefania Phase 1. Oo. Ara ko sir sa Phase 2. Baskog to nga manogtiro kay sakam-sakam gid. Julius Rainer Istares, gaamat na serious ang proof ang hitman sa Negros, silencer pa kag scope nan. Franisa, hello Bray, bastante man tulog mo. Damo gid balita subong. Watching kami nung si Sir Albert Aloba. Actually, nang tinulugan ko kay nasang kagahon mga 30 minutes lang, hindi pa sigurado. Sa sulod sa amon patrol, no? Tapos ti kongkong, ha? Pag-abot sa balay kay nasa konto nakatulog-tulog pero hindi nami gid ang tulog sa gabi, no? Subong medyo bulubugat ng kalimutaw ko pero kaya minutos na lamang. Grabe, sige lang. Edmond Ginabo, naga-monitor sa Laguna. Mierna Onofre Cloud, naga-monitor man. Salamat. Si Ma'am Franisa, gali niya, mga Yuno-Arians ini. Mga classmate naton, kag mga batchmate naton sa Yuno-R. Thank you again sa pag-monitor. Hashtag, good evening, Sobray. May gabi sa akin tita, o sa akong tita nga si Abigail Tagalog, kag Lola Silita. Halong tanan sa COVID. Wear face mask and face shield. Amo gina. Ha? Nalimtan man kadali si Kon si COVID-19 sa pagluthang kay Kwe. Rough Rider, safe shot lang to Bray. Kon magsaka ulo, kon manaog dughan. Expert. Gani man. Ati, siyempre, ang lawas ang tao to dyan. Lapad-lapad man bok, no? Lapad-lapad. Feeling ko, ang sintro gid man to dughan. Galing pagpitik niya, umalsa gamay, liog ang sintro mo na, no? So, tsakto na, safe shot. Salamat, gid box information, bok kabalo ko ga firing kaya bok mo. Ang imo firing kaya ibok ya, may babaw, may dalom, may gapasaka pa na. May gapasaka pa na, may galuhon pa bok na. Rodilyn Alvarez Bayabado, naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Bookingon ko ni Stambok ko di ay. Si Minda Lialto, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Thank you, Gid. Good evening, Idol Brian. Sige, thank you, Gid, ra sa inyo. No? Safe shot. Sagad-sagad na kitambok sa mga safe shot mo. Mga safe shot. Nga hindi magbusong.
Jonathan, still musta nagali ang kaso sang COVID sa Bacolod, sir? Today, may ara ta 32, no? Nga nagdugang. Buwas kay IT mais kubla ko dun yung mga barangay. Ipa-isa-isa ito na buwas para at least may ideya kita mga ka-aksyon, ano? Okay, sige. May sunog, abi, no? May sunog sa bago. Dennis Richard Di Boroma, nag-monitor man. So, taman sa inyo mga ka-aksyon ang DTX 500 caps. Naga-monitor man sinimat tiniyon. Si Sir Sunny Boy magsipok dira sa Mayla Cardota. Thank you gid sa pag-monitor. Nang Lourdes may gabi man, Zinaida Tumayan. Thank you gid sa pag-monitor. Ano? Si Andrew Anites naga-monitor man mga ka-aksyon. Ano? Si Nay Maris naga-monitor man sa San Carlos City. Na-check pa na mo na ang sunog sa bago. Paki-monitor diha kay dugay-dugay. Mahambal gina. Zinaida Shibata sa Tokyo, Japan. Sige. Why na kita nga igo pang oras makaksyon sa aton sining pagpangalaga. No? Pod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpangunan Action Rex Cantong Station Manager Suruna magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotelio sa aton sining IT expert, aton sining ka-partner man Action On Defensor kag News Center. Standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa kon Action Marlon Henovia. Kakasala ko ba? Sa dugang pagid nga mga balita mga kaksyon. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati tabwas sa mamagyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,